Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, the press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56, Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya. Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Action Bray, mayang gabi sa aton mga listeners ng area tag naton lakat sa aton nga chimpo sininya gabi sa Baduquitakron, Agosto 1, 2020. Isa na ni ka lubos nga bagyo si Dindo. Categorically may klasifikasyon sa nga tropical depression. Nagaantad ni siya sa distansya kapin sa 610 kilometros ang kalayon sa nasidlangan sang Basco, Batanes. Ibabaw-babaw siya naton. Kag-ari siya sa 20.9 degrees north, kag 127.8 degrees east. May ginadala ini siya nga kabaskugon nga hangin. Kapin sa 55 km per ora, nagamadlos ini siya masobra sa 60 km per ora, kag nagagiho ini siya sa direksyon na Aminhan. Sa Aminhan, nakatungdan sa sulod sang 15 km per ora. So, waay ini siya sang epekto ang naga-epekto diri ang southwest monsoon nga ginahatak man sang bagyo nga si Sinlaku o kon atong nagligat nga low pressure area. Kaga maulanon ang tiyempo naga-epekto sa kabugusan sang Luzon diri sa nakatungdan sa Kabisayan kun diri sa aton sa Western Visayas, Northern Mindanao, ang Caraga, kag rehiyon sang Davao nga tugay ni sang habagat kung southwest monsoon. Kag sa iban nga bahin sang atong pungsod, may pag-uungguom ang kalangitan nga may dala ini lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanag-uog nga halin man ini sa gihapon sa habagat o kung southwest monsoon. Karon may pagmadlos nga huyop sang hangin halin sa nabagat na nakatungdan pagdulong sa nabagat na nasidlangan o kung southwest to southeast, mabatyagan sa bugos ang Naaminhan, kag nakatungdan nga bahin sang Luzon nga may babalod hasta nga mabalod ang kadagatan. While may kasarangan hasta nga may pagmadlos man nga hangin, magahalin naman niya sa nabagat na nakatungdan pakadto sa nabagat na o kung southwest to south ang mag-influensya sa kabugusan diri sa aton sa Kabisayan, sa iban nga bahin sang Luzon, kag sa nakatungdan nga bahin sang Mindanao nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag ang katapusan naman ang muning mahinay hasta sa kasarangan lamang nga huyop man sang hangin, magahalin naman niya sa Naaminhan na sidlangan pakadto Naaminhan. O kon northeast to north,
maka-impluensya sa iban nga bahin sa Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri naman partikularmente sa atong probinsya, panahog kita diri sa atong lokal nga forecast, no, maulan, may tumalagsahon man nga pagulan. Aton karon mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, nakit man ang siyudad sang Bacolod kag ari kita sa kasarangan asang may pagmadlos man nga huyop sang hangin halin sa nabagat na nakatungdan pakadto sa nabagat na nukon southwest to west maga-impluensya sa kabugusan sang isla sang Negros kag ang kondisyon sang aton kadagatan sa kasarangan asang mambalot ang aton baybayon sa probinsya. Karon alas 11:34 aksyon Brayno. Halos tungang gabi na ni ang taob naton 0.7 metros ang kadalumon, ang unas magabalos alas 2:20 sini nga kagahon sa tapos nga 0.6 metro ang kanabawon kag alas 6:07 sini nga po nagtunod si Haring Adlaw magabutlak naman siya alas 5:33 buwas sa aga. Ari kita 25 subong degree Celsius o 37 degrees Fahrenheit. Amo ni kabugusan sa aton lakang timpos niya gabi aksyonan. Kahapon to Sir Gan medyo kuan gid to no lawig yung ulan kahapon niya. That's why mga lugar sa Negros na medyo nagtubo-tubo ang tubig, no? Kay Baskog nga hatak man sa hangin sa ang low pressure area pa man proximity sa aton Philippine Area of Responsibility. So dako nga ulan ang akumulasyon nga nadulot niya sa aton. Yes. Porti ba bumukbok isa may bulumadlos pa, no? Amo gani. Sir Gan, salamat gid sa mga time. Okay, action break may gabi. May gabi, Sir Gan. Sa balita, sa aksyon. Bolobantay lang gid mga utod daton na kay si Dindo nagatika-tika sa aton diri sa Pungsod, Pilipinas. That's why nga we need nga magkuan kita, mangin vigilante kita sa tanan nga matiniyon once gring nga nagaulan, di kita magsalig, mag-ulo alerto gid kita dira. Pila binagid sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang Kasubaan kag Kabakasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 2 na. Antes kita mag-formalong pisa sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon nagapangayo kita sang giya sa aton sini mahal nga makaako ngati sa gihapon nagapangabay kita nga madula na ining COVID-19. Buligan ang frontliners naton paayuhon ang mga nagpositive kag later on magabalik na kita sa normal naton nga sitwasyon. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3, subong adlaw Sabado, unang adlaw sa bulan sang Agosto 1, 2020, bulan sang Tigkiliwi. And naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton, bisita lang dira sa comment section. Kami sang live greetings karon isa-isahon tagid ina, no? Ako bahala dira hatagan ta na hustisya sa malambutan naton. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. On board na Toblas 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax sa upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala mga nagali na gumba nga balita sa aton sa nga pagpangalagad subong nga gabi? Pisa ka masubo nga balita mga kaaksyon bangod subong nga adlaw naka-record iya sang pinakadamo nga nagpositibo sining COVID-19 ang syudad sang Bacolod. Ma-imagine nyo nga may ara sang 74 tanan nga nagpositibo subong nga adlaw
diri sa syudad sa Bacolod kag may ara pa sang pinakabata, pinakahuben nga nagaedad sang 1 ka bulan, 1 ini ka babayi. Kag may isa iya nga na-record man nga napatay mga kaaksyon. Sa Negros Occidental may ara sang 17 tanan panibag-o nga record nga nag-positibo sining nasambit iya nga COVID-19. Action firing line. That's why nga ton sining nga pagpahibalo sa gihapon, no? Ang stay at home, ang social and physical distancing every night, why naton gidakalimtan ini kay basig kalipat kabuda. Kag maghalong gid sa tanan nga tinion mga kaaksyon. Karon kay isa-isahon tani liwat, no? Subong adlaw man mga kaaksyon diri sa syudad sang Bacolod, nag-umpisa na ang task force disiplina. May nagkaladak pa na nga wala nagasunod sang health protocol. Pila bala kabilog ang nadakpan nga makulod nun nga dapat magbayad sang 200 pesos or community service nga 8 ka oras. Pila bala ang hindi makulod nun nga nadakpan nga magabayad sang 300 pesos o kon community service man nga 8 ka oras. Nag-umpisa man subong nga adlaw, pero tingong pag-umpisa subong nagratsada man ang aton sini otoridad lang Bacolod Traffic Authority Office ang Highway Patrol Group sa pagpanakop sa mga motorsiklo nga wala sang mga division, wala sang barrier kung may ara sang angkas mga kaaksyon. Kainado kadamo na sang naparahan sa aton sining HPG and Bacolod Traffic Authority. Check na ito na ikaroon liwat kung pilagid kabilog kadamo na ni sa nagwawaw sini. Action firing line. Kag karon pa sugiron ta ang isa ka motorsiklo driver kung ano ka risgo action hands ang ining nasambit nga barrier kay gintistingan nila. Sila mismo nag-improvise, may improvise nga barrier sila ginobra. Hindi siya standard because nga kung sundon mong standard to tiway paginman guros market ini masi ginasuma pa kung pilang maginansya nila. Action firing line. So naghimo-himo sila para lang gid nga hindi pagdakpon kiti may angkas mo ang pinaka-mode or means of transportation sa aton sini nga mga utod nga mga pigado, motorsiklo pero daw ginahingabot pa. Action firing line. Pasaysayon ta siya karon kung ano ka budlay ang ini nga barrier nga ini sa ila sini nga pangabuhi while naga-drive sang motorsiklo. Samtang sa syudad sang Bacolod o Negros Occidental, ti kahapon na batsyagan gid ang maulanon nga panahon kag may mga porsyon diri sa probinsya nga nagbaha-baha mga kaaksyon. And ang ini nga mga lugar may lang kay wagid man tuma nagsaka pero ti inang tawag naton lang kululbaan ki tubig ini man. Sa probinsya sang Negros Occidental, COVID-19 confirmed cases na mention ko na 17 pasaysay tinidugang Quezon Marlon karon empleyado sang PVO no positibo man no sang COVID-19 lugar nga ginkaduan sa La Carlota gin lockdown man PVO Philippine Veterinary Office no ay grabe no ano ni man di may gin lockdown nga lugar sa La Carlota nga nagkadtuto siya ti trabahong tawo mo no. Karon na, isa-isahon ta ini. Action Brian Morden. Action firing line. Diri kitanay pulo pa amol iya sa nasyonal nga balita makaksyon si Senador Lila Dilima, no? Ginahangkat niya diri ang Department of Justice nga kon pwede lantawon ang iya sinigin file nga kon pwede makapiyansa siya kon tani, no? Makapiyansa siya kay nagapati ini nga pwede gid siya makapiyansa basta waay pasang hatol kontra siya labi na gid kon ang ebidensya medyo kulang-kulang man lang. Si Dilima tiara subong sa sulod sang prisuhan or custodial facility whatsoever dira prisuhan basta priso ini siya kag ini siya ang gin-implikar sa anomalya alleged iya nga mga transaksyones sang illegal nga droga during the time nga ini siya ang hindi pa senador mga kaaksyon. Action firing line. Si Senador Lito Lapid naman iya may ara karon sang ginaduso nga batas diri sa pungsod Pilipinas nga nagahingyo mga kaaksyon
sa gobyerno. Ilabi na gid iya sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC, no? Nga maghimo sang National Emergency Stockpile o kon NES mga kaksyon. Ini agod nga mag-supply kag magaserbi ini nga Central Respo o kon Repository at Supply Reserve sa mga pagkaon, bulong, bakuna, hiligdaan, habol, kag iban pa nga mga emergency nga mga gamit mga kaksyon sa panahon sang pandemya, kag iban pa nga mga emerhensya. Action firing line. Nami payaksyonen si Senador Lapid, no? Though may mga unod pa yung mga batas, mga layi, kon mangin layi ini, dako ini nga bulig para sa aton. Yung iban nga, ini si Lapid, ginahikayan pa rin kapasidad yung selection hands. Action firing line. Pero ang iban nga mga senador dira nga maalam, nag-graduate sa iban sa mga Harvard University, kung ano na lang ang mga practices ang ila sa nga private abing pangabuhi. Amo pa nang daw ka alang kung kaisa sa ginapang sa angi pangwakal sa Senado. Action firing line. Pero si Senador Lito Lapid, may unod pa ang mga layi talagsa mula mabatian pero swak na swak. Action firing line. Kaya mo na, mayo ina nga mga tikang, may ina nga mga tikang nga ginahimo subong, meaning, ang senador, nakita niya kung ano ka-importante ang ini nga mga bagay, kag ano ini dapat nga himuon o kung amo ni dapat himuon sa gobyerno, bangod yung grabe na gid ang mga emergency cases karon nagakatabo sa palibot naton. Action firing line. Samtang sa iban iya nga balita mga kaksyon sa national, mapaamulya ko gamay lang dito sa US. Malagaw-lagaw, tatol kadali lang. Kay si US President Donald Trump, nagpalayag nga may plano siya nga magdagdag, magpagwa sang executive order nga iban anay ang TikTok. Kabalo kay ding TikTok nga ini do kadamo naging subong iya sang naglalain, lingaw-lingaw malan ng ilan, no? Saot-saot, hambal gini isang amigo ko nga media man action hands. Pirmi ni sa gruga sulod action hands sa mga during sang iya nga time sa unab lang nga soltero pa siya, no? Pirmi ni sa gruga sulod sa bar. Dito kuno sa bar action hands, kung hindi mo maayo-ayo kuno si girl, do hindi mo gid kuno mapahublas mo. Iyawan ka gid kuno, pero sa panahon subong sa Facebook, ma-TikTok ka lang, libre lang tao, may hublas na. Action firing line. Lahog bala niya ton pro miyara given ton. Action firing line. Pero dito iya sa US, ang TikTok nga ini daw ginaplanuhan gid nga iban dito sa US. Because according sa ila sining government dito, labi na gid si President Trump, nagaduda siya nga base ini isa ka Chinese iya nga intelligence ginagamit ini para ma-monitor ang ila siring nga mga senaryo, ang ila siring nga mga ginahimo dito sa US mga kaksyon. Action firing line. Meaning, ining nasambit nga to TikTok na ini kagiban pagin nga mga applications nga ara subong sa aton nga social media. Himo ini sa mga intelihente kag mga maalam nga mga tao action hands gikan sa China. Action firing line. Kita mo himo sila virus. Hindi, joke lang niya aton, ano? Basi mag-viral tali pareho sang migo ta naman. Action Brian Morden. Action firing line. Pero mayo ini nga tikang ni Trump. Actually, ang TikTok nga ini, mga last 2 months ago, puwerte gina pagsikat sini, pero subong do pila na lang kabilog makitaan ko galabay sa wall ko. Ang iban guro basi naglalain na basi tinak-an naman guro sang tulo TikTok nga ini bla, no? Pero kabay pa, no? Kung ano gin man ning tulo TikTok nga ini, kabay pa nga nagsala lang ang US ang ila sini nga pag hambal nga basi ginagamit ini nga Intel bla, manung panilag sang China sa iban nga mga pungsod, mga kaksyon. Action firing line. Ariyo kay ang naka-record karon sa bugos nga Pilipinas sa COVID-19. Yara na sa 98,232, no? Positive. Naka-recover diri ara na sa 65,265, kagang patay nagsaka na sa 2,039. Action firing line. Medyo medyo nagsaka-saka gid siya, no? Pero ari, si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag
nagmando siya sa Interagency Task Force, IETF, nga hatagan sang aksyon, i-check ang tanan nga mga hangyo sang ginatawag iyang medical community. Magambal kita medical community, of course, amo nga ton sini nga mga frontliners naton, mga medical experts naton nga naga-practice gidya sa medisina. Action firing line. Ang ginatumod diri sang presidente, amo na ni ang mga doctors naton, no? Amo ni mga doctors naton nga nagpadala sang sulat sa Malacañang. If ma-remember ninyo, diri sa aton sa Negros Occidental, duha ka grupo sa mga doktor naton ang nagpadala sang sulat nga nagaayo nga kung pwede i-ECQ kita sa sulod sang duha ka semana. Action firing line. Dito ya sa Luzon area, sa Mega Manila. Ang mga grupo man sa mga doctors dito, the same lang ni sila, no? Diri Negros chapter, dito man sila. Nagpadala man sila sang sulat sa Malacañang nga kung pwede magpatigayon sang enhanced community quarantine ang aton sini gobyerno, most likely sa mga places nga damo gidya sang positibo na gid, no? Damo sang mga kaso sining positive o kon kaso sining COVID-19 nga maka-ECQ anay bisan makadali gid lamang. Action firing line. Anong pinaka-point diri sang Medical Association kung nga nagaayo sila sang ECQ? Una, para makapahuway-huway man ang aton sini nga mga medical frontliners. Action firing line. Inchakto man no. Amo ning grupo sang Philippine College of Physicians, na interview nato na diring chapter na sa Negros, kag may Philippine Medical Association man. Una to nga punto nila, makapahuway-huway man ang mga frontliners naton, medical frontliners, mga hospital workforce, halos sila tanan-tanan dire, efficiency. Isa sa rason dire efficiency nakita nila, failure of contact tracing nga ginatawag. Action firing line. Huwag man guro magkalakitaan ng iban mo. Ang quarantine problem naton, no, kay damo sa lawayon, gina-home quarantine ka na, gin-seminar ka na kung ano ang imo sine responsibilidad kung naka-home quarantine kang iba nagasuroy-suroy gyapon igumurahon positive. Action firing line. Kagang iban diri nga points amo ni kaluwasan sang transportation. Magambal kita transportation tini nagabiyahe bla kaluwasan sa nagasalalakay, driver kag iban pa. Ang trabaho, no? Kaluwasan sa mga nagatrabaho. Hatagan sang social amelioration kag ang self-protection mga kaksyon, no? Distress na actually ang pagtawag sinidiri nila naka-overwhelmed na ang sitwasyon karon sang pungsod Pilipinas kon COVID-19 ang paghahambalan. Action Brian Morden. Action firing line. So diri sa aton nagpanawagan ang grupo sang aton sini nga mga doktor. But masubo kay daway gid matigayon. Pero ini nga mando subong halin na gid iya kay Presidente Rodrigo Duterte nga usisaon kumbaga i-check sang IETF ang mga hingyo sa aton sini nga mga medical experts. Action firing line. Mayone daw dako tsansa diri mga kaksyon, no? Ako may naga komentar siya mayo man ko nagahambal ka mo nga ECQ da kay may ara kamo ya pundo. Kumusta kami iya nga mga pigado maano kami? Ina ginarespeto gina naton. Tanan diri girespeto naton. Ang pinakapunto diri sa mga doktor, what if man kung magdinamo ang magpositive? May mga doctors na kita nga nagpositive man, may mga hospital na kita nga hands off na sila, hands up na sila, nga buta na sila. Tikon magdinamo na gini karon kag magluya mga frontliners naton, magdala mo ang positive, may mga community transmission na kita. Ano na lang sino amuma karon? Amo ni pinaka-point diri sang doktor, mga doktor. Action firing line. Actually, gobyerno ila ni dapat responsibilidad gid nga maghatag sang bulig sa mga nagakinahanglan kon i-ECQ gid man, no? Taxpayer kita, gabayad kita tax. So, ang ano bilang pinakabot silingon sang tax,
para gamiton sa gobyerno ibalik sa tawo kung kinahanglan. Action Firing Line. Tiyan mo na ning panahon subong nga ibalik ta sa tawo kay tiari ta sa amo sini nga krisis. Action Brian Borden. Action Firing Line. Manaog ko sa lokal kay kon ECQ ang paghahambalan. Kagabi, timprano pa actually mga before 9 nagwa ng executive order ni Mayor Bing Leonardia nga tinagapabilin kita sa ginatawag iya nga enhanced o kon na modified general community quarantine. And mas early gani kagabi na balanta na with Vice Mayor Elsen Familiaran. May mga pagbag-o lang. May ginaduso nga ti ang curfew for all ages magaumpisa na alas 8 sang gabi, tob-tob las 4 sang kaagahon. Ang liquor ban gipatuman man, ang 3 ka merkado nga dalagko sa Bacolod umpisa sa dason nga semana sarado sa adlaw sang Domingo. Action Firing Line. Kagamo ni ang disiplina no sang task force disiplina naton nga nag-umpisa na today kag ang pagprohibit sang aton sini nga mga may mga edad kag ang mga minor nga hindi anay magsuroy-suroy kay ti kadelikado sang sitwasyon. Action Firing Line. Amo na mga pagbag o mga kaaksyon pero this afternoon nabaton tang panibag o naman nga result. We have 74 action dyan 74 correct na ginto no 74 cases nagdugang sa Bacolod, isa patay mga kaaksyon. I-check na to nabi si City Administrator M. Ang kung ano karon ang ila sini madugang information regarding sini ano bla ang next nga move naman sang city kaysa nagligad nga adlaw si Mr. Galvez ang implementer sang COVID-19 ITF nga impractical pa ang Bacolod kon mag-ECQ kita. Subong nagdugang sang 74, no? I don't know kung ma-considered ta panigyapon nga impractical ini. Action Firing Line. Sige, check nato nabi nga ton siting City Administrator M. Ang sa sining mga tinion. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, we have City Administrator M. Ang. Ma'am, ngayong gabi. Ngayong gabi, Action Bright. Ngayong gabi sa tanan niya tagpalamati sa pong gabi. Yes, salamat ma'am sa time diri sa Action Radio Bacolod. Baw masubo ini nga part for Bacolod because nga we have 74 gid ang positive today kag ipinakabata diri ma'am 1 month old no ma'am ini nga record I understand nakalabot na gid sa inyo una of course sa inyo dira anong mga ano sa mga LSIs ini sila may ari kita diri sa community transmission OFWs. Ang ining bag-o nga result are mostly OFWs ni sila sa labanan and LSI. Although may ara makita local transmission gid may ara kita subong community transmission pero ang sa 74 ni these are mostly OFW kag LSI. So magambal kita OFW naka-quarantine ang mga LSIs naton ma'am the same sa school nisla or naka-home quarantine? Sila sa facility naton wala kita nag-allow subong home quarantine Action Bright. Salamat. Precisely because of the increase in cases, inaspektuhan naton subong wala kita gapasugot sang home quarantine. Kung tanan nga gaabot gina-facility quarantine until magwa ang result ng ilang RT-PCR test. Ang nanuhod naman niya sa mga OFW kalabanan sina Action Bright. Although OFW na sila produgay nagtiner sa Manila, nag-iba na sa ila ang iba na sa ila naka tiner sa mga port sa either sa ferry port or sa airport sa mga malawig nga tiyempo and of course hindi maibitat damo tao damo sang mga carriers nga ara madira posible nga dira Manila ma-pick up ang virus. Ining LSI naton kag OFW do hindi na gid masyado concern sa pag-positive nila kay naka-quarantine sila. Ini mga community transmission naton ma'am subong na trace naman ni ang ilang mga lugar ma'am no sining iban diri. Yes, naga-trace kita kag gina-isolate man na sila Action Bright actually ang makuha naton nga naga-positive
sa aton nga mga nga halin sa community nga mga wala travel history, kag resulta sa aton contact tracing, ginakuha na sila sa community kag gina-isolate na sila. May ara kita mga isolation facilities man. So sa sining 74, ma'am, I don't know kung may figure kada kon pila gid ang aton sining nga community transmission, community nga ara na included to. Ang sa 74, ang sa bago na wala pa ko recorded. I just got the number nga kabilugan. Pero wala pa man na gani na sort out siguro sa aton City Health by now. Kasi bago man lang nagsulod ang results. Yes. So gina-match pa na nila dayon sa record kung di na nagalin, anong history, taga diin na. Kaga most likely sa contact tracing, ang mayo lang sila kitod OFW na sila. Yes. Wala pa na nakapuli sa community. Both silingon halin sa port, diretsyo na sila sa quarantine. So wala pa na sila masyado contact sa community naton diri. Mas mahapos na para sa aton mag-trace kaga sa contact tracing hindi kita na masyado mabudlayan. Yes. Amo nang medyo masubo kay tuman kadamo pero dumalipay man kita kay way pagid sila yung nakasuroy-suroy kag makapanglaton sa iban abi CTAD. Ano man ang pinaka good news kada nga part. Correct. And the other good side of it kung tanawon tagit is halos tanan na sila asymptomatic action by. But sila wala sila sang may ginabatsyag. So ang aton lang binga ko pa konsuelo nga maski mataas ang cases, wala kita critical cases as of now. Wala kita critical cases sa hospital. Kalabanan ang ara sa hospital subong either gina-hospital quarantine ng mga medical workers naton or mild to moderate ang symptoms. May sa report naton 2 days ago, duwa lang gid ang medyo makonsider naton nga moderate to critical, pero may mga pre-existing conditions na sila nga daan. Both silingon before sila gin COVID, nagadialysis na nga daan, may diabetes, may mga pre-existing conditions na. So sa aton nga mga sa community transmission, halos tanan, I would say 85%, 85 or even higher percent, wala kang symptoms. On one hand, amo man na nga makapanglaton sila kay tungod wala sila symptoms, so abi tamayo lang, okay lang, no, nagalagaw sila, ara lang sila sa gwa, so makalaton sila. But on the other hand, wala kita gagrabe. In short, ang critical care utilization naton siya dawig kagamay. Okay, amo nang maayo man ano. So subong man pinakauna ni Ma'am Angkuano, ang pinakauna nga isa ka bulan nga nagpositibo diri sa Bacolod, no? Yes, oo. First case na naton nga infant ang kaso. And the youngest. Although sa aton nga statistics, sa data naton of all our cases, ang most affected age group is 21 to 30 years old, action bright. So wala masyado kita mga may edad ang nagaka-positibo sa aton. Ang both silingon sina kay ti amo man nga age group ang nagatrabaho, nagagwa sa balay, nagalagaw, nagaupod-upod sa mga grupo. So amo ni sila ang madali magid malatnan. Pero kung like I said, kung ato nang pirmi nga i-observe tani ang minimum health standards ang aton mga protocol nga ginatawag, madali gid naton ma-limit ang paglapta sang virus or paglaton. Amo gina ang aton nga nakita nga observation, and in fact ini na pruweba na ni sang mga experts all over the world, no, sa pag-istudyo nila sa COVID-19. Tapos may isa kita kapatay subong diri sa Bacolod, ma'am. Yes, I have received the report of that. So ang area niya dito, ma'am, na imagamo siniguro nga situation, isa ang contact tracing naton ng atong 30 nagpadulong na maybe sa barangay kung tadiin din man siya. Yes, automatic ang aton contact tracing, action bright. Actually, ang contact tracing kaya nagasugod kita as soon as the laboratory results come out, kasi may positive
gasugod na dayon ang aton nga contact tracing within 24 hours. Ga-mobilize ng aton contact tracing kag gina-swab na sila, gina-test na dayon ang immediate contact. Okay, with this 74 kag may isa ka death kita so far, may na-mention mo OFW, LSI, ini makabig naton nga additional na nga minyo ulo alarma liwat ang syudad sa Bacolod, ma'am, sa iyong paglantaw. Well, kay tungod niya may nagasaka ang cases, that is something to be concerned about. But kita naman niya sa aton city health kag sa aton nga public health care system, ma-absorb pa man ini ang mga cases. Kay tungod nga laban gani asymptomatic man, wala man sa mga symptoms kay ginabatsyag, wala man sila gani ka-hospitalize, ara lang sila sa aton mga temporary monitoring facilities or sa aton nga mga quarantine facilities, isolation facilities nga ginatawag naton. So in short, it's still within our control, no, ma-absorb naton ang increase ng cases. Ang ginahimo ta lang is we try to limit the spread. Kaya expected na gina-action, Brian, kung may mga kaso, imagine ang exponential increase. Yes. I think that is a global phenomenon na gitman. Na basta gani may mga kaso, expect karon mo gid nga masaka na ang cases. Nadugangan pagid sang ining mga hatid probinsya program, kag ining tulong nga mga programa nga ginapapauli di naton mga taga Bacolod na stranded to sa mga airport kag sa seaports for how many days nagkadto dito sa Rizal Memorial Coliseum for how many days kag naginotok dito. Kung tanawon mo Action Bri, bisan basahon mo ang cases iya sa province kalabanan sa mga new cases sa mga LSIs. May history minsan nagkadto dito sa Rizal Memorial Coliseum. Amo nang bulubudlay gid no. Pero diri sa Bacolod so far ang aton sini nga pumuloyo dako ni nga mabulig ma'am ining MGCQ nga ginpatuman umpisa today nga daw may ara sang gamay nga paghugot liwat sa aton sini nga pagsinalayo, ma'am. Yes, in addition sa, of course, the MGCQ makita gyapon, pero gindugangan by way of the executive order ni Mayor Ping. Gindugangan sang medyo, like for example, ang liquor ban, ginbalik ang liquor ban. Advice si Mayor kay may ara sa existing ordinance sa curfew nga base palawigon ang curfew. And then gina-advise pagit ang mga vulnerable population nga magpabilin sa balay, meaning 24 hours ang nilay ang curfew sa mga vulnerable groups. Ang pinaka-importante is na mobilize na ang task force disiplina. Yes. Upon the instructions ni Mayor Bing, ipa-strictly implement din naton ang aton mga ordinances kag national laws na anungod sa minimum health standards. Ang paggamit ng mask, ang social distancing, ang curfew, ang iban pagig mga policies naton, no, kag mga local laws nga nahanungod sa social sa aton nga pag-observe sang health standards. Speaking ma'am sang so ginapastriktuhan naton na ang aton PNP na coordinate na maayo. So with the task force disiplina kag sa bulig sang aton nga peacekeeping forces, we will be strictly implementing medyo hugot-hugoton ta gini ang balikan to si Tiad Sinimad Tinion mga ka-action. Action Firing Line. So medyo nakapahagan-hagan sa aton sining kakulba ang palayag ni City Ad Administrator ang iban diri OFWs kagilisay. Pero balik ta sa imo ma'am, pasensya gid. Yes. Dito na kita ma'am sa workforce sa disiplina. Yes, ang task force disiplina na sila na mobilize na sila. So ang advice ko lang sa aton nga mga pumuluyo nga i-observe din naton para mapaiway sa hindi kita mamultahan, hindi kita ma-penalize. Kaga para na sa atin, kinahimo na hindi para nga ipabudlayan ang mga pumuluyo, kundi para proteksyonan naton ang tanan-tanan. Speaking sina ma'am, kundi ang aton sini task force disiplina, hindi man amo na kadamo ang ila sining
mga upod dira or power nila abi ang personnel nila. Anong participation nga dako diri sang barangay kiti given balang Bacolod ma'am 61 barangays medyo lapad-lapad kita. May mga nagalibot sa mga barangays naton, mga tanod, kagawad, kapitan. Correct. Actually, ang aton task force disiplina, ang aton force multipliers, there are mga tanod, kaga mga barangay officials naton, nga naka-coordination naman kita, no? May coordination meeting, nag-meeting si Mayor upon sa IATF naton, local IATF. Kaya sa tanan gid nga mga barangay kapitan just a few days ago, antes kita nag extend ang aton MGCQ liwat. Pabalo na nato ng mga kapitan nga they have to play an active part sa task force disiplina kag sa aton contact tracing operation. Okay, kung kaysa sa mga barangays do amo gitong damo nga ara sa may kanto-kanto naman nagapulungko kag wala gid face mask, wala man sang physical distancing. Oo. Amo ginhimo nga amo na ang nagpa-decide gid sa aton committee kag sa IATF diri sa Bacolod nga ibalik naton ang mas malawig na curfew at the same time ang liquor ban kay ang ginareklamo sa aton kapulisan mag-implement gani sila sa aton na mga minimum health standards. Makita mo nagapugsok-pugsok na tipon-tipon. Within public view ang mga pumuluyo, wala nagagamit ng mask, naga-basketball, nagatong-it, nagatipon-tipon, makitaon, bala makyan. The field, sa pag-deliberation sa IATF, na-desideran nga ang isa siguro nga pwede natin mahimo is ibalik ang liquor ban, ipalawigon ang curfew, kagang strict implementation sa mga wearing of mask at social distancing. Yes. Ang imo ma'am tanogyan for Bacolod non kag lakip na ganin ni Grusano na kita man ni tanan nag-aaway sining COVID. Subong sa Action Radio sa programa ni Action Brian and sa imo online audience Action Brian sa tanan-tanan nga pamati hindi lang sa diri sa Bacolod but it applies to all of us. Gisaka ang kaso natin sa Bacolod, amo man ang sa Negros Occidental, kinanglan tanan hindi masarangan sa gobyerno lang, although your city government, your provincial government is still in control of the situation, pero mas mayo gid nga bulunigan tanitanan kay pwede ni naton malimit ang paglapta kag ang paglaton-laton sang COVID-19 kung tanan kita naga-observe sang ginatawag naton nga mga health protocol. Simple kaayo. Simple nga mga bagay nga dapat himuon naton pero makabulig sa aton. It can save lives. It can keep us safe. Simple lang kayo nga aton buhaton. I-maintainar naton ang distansya kung nagagwa kita. Kag may mga tao sa palibot naton, maintainar na lang isa kadupa nga distansya, paggamit sang mask o kung face shield, ang pagpahugas ng kamot sa masami, and of course kung wala sang ulubrahon kag bulaton sa gwa sang balay, mapabilin na lang kung tani sa aton mga panimalay kay para mapaiway naton ang paglapta sa virus kag hindi kamuwalatnan sang mga tawo nga ara sa gwa. Yes. With that, City Ad, ma'am, salamat gid sa mga time tonight. Mabuhay ka, ma'am. Thank you. Madamo man yung salamat, Action Brian. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Action Firing Line. City Administrator, ang mga kaksyon sang Bacolod. So muna, no, gihapon ang panugyan nagapabilin. Every night, every day, diri sa Action Radio, mabatian nyo na, even sa aton sa mga commercial diri, ang face mask gid, no? Kag ang social physical distancing. Alright, so muna ang sitwasyon subong, way pagid sa mga lugar nga mamensyon si Ang, because nga sinigid lang ni nga hapon, gini nagwa ining result ngayon, subong gina pangita, paninila. May tigpipilagin man nga mga nagpositibo diri nga community, pero ang kalabanan, OFW, kag LSI, mga kaksyon, salamat gid kay ni sila na quarantine iniya. Sana pala nato ning mga plans sa aton sa mga medical experts nga mag-ECQ. Ako prangkang istorya 100% pabor ko di sa mga plano nila. Doktor ni sila mo, may idea ni sila mo. Kung ano kadelikado si virus,
kung paano siya maglapta. Sila ni tanan nga tululoon ni sila mo unlike us nga ang aton malandri ko na makit-anta diri hindi tayo eksperto sini sila may ideya ni sila. Diri sa Bacolod, ginhugot lang ang MGCQ, no? Mas may ginpangligwat lang da nga ati kon bisan gani kung wala ni paghugto na ni the same abig yapon before kon kita nga mga tao gasunod lang ta sa aton nga responsibilidad kag ginaayo sang gobyerno pwede tagid himuon mo. Ang tao abi kung kaysa puro gid reklamo gid. Normal ina no. Kag kon mag-positive basulo ng gobyerno. Amo na kanang balta di, ini ta magbinasulay na. Why na basulaya? Himo na lang ta sa aton sining katungdanan kundi dapat himuon ta para sa kayo naton taran-taran. Action firing line. May gabilang sa kay Arnel Maranya nga to sa piyak nga planeta no nag-abot kon may plano man ni siya magpa-Mars no. Action firing line. Ang iya ganing hambal diriyo sa damo reklamo no pero kung magabot ng vaccine abi bisan labo kunos bato una pa ni pangayo ang mga reklamador mo. Action firing line. May punto kanoy. Halika nga mangayo kanoy kundi ka malang positive no. Action firing line. Ako bisan way na ko'y pangayo ay basta way lang ta virus siya bahala na bisan magkinaano ay taton eh. Sige pagbalik naton sa aton nga pagpangalagad mga kaksyon. Ipaistorya naton ang isa ka motor siklo nga rider. Gintistingan niya nga gamit sang barrier nga ini improvise homemade sila nagubra. Bausos, kung magpadalagan sa kuno action dyan, so naman yung lumapalid kay mo, puwerte kay kunos pagkabudlay, gidya mo. Nga daw may ginapasaan, kabla nga daw di maintindihan ang sitwasyon. So kung anong experience niya, ipahambal tabi karon sa iya. Kung ano gidbing natabo, nagapit sila gyapon, o kung waay na, nag-angkas o balang partner niya sini, o kung ginpa-jeep yun na lang. Action firing line. Kaya pagbalik naton karon sa aton sini pagpangalagad, standby lang kamo da. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Tiba. May gabi lang sa kay Jeron Landel Luhan. Good evening, Exobray. Patamiyaw gali sa habi ko, mga bata ko sa barangay Bakong, Bago City. Migaya pagig ko nga si Kathleen, Pinho, sa Morsha. Stay safe, God bless. Salamat. Araman si Madam Jocelyn Liboon Dispoho. Si Chirek Araman. Good evening, Exobray. Diri ko sa Quezon City, Metro Manila. Tamiyaw ko lang Shadow Rojo, Kanyada, Magato or Magdato, Magsiko, mula si kag Kunanan family sa barangay Pandanon, Silos, Morsha, Negros Occidental. Salamat. Si Sir Dennis Richard Tibor Roma. Good evening, Exobray. Happy birthday lang kay Sir Romo Pasaporte. Birthday niya. May gabi lang kay Rayjan Tan Villalon, naga-monitor man sa Barangay Purisima, Manapla. Sa mga solid fans sa Action Radio, paki-search sa Energy Fans Club. Join lang kamo if gusto nyo. Thanks para updated gid kamo. Salamat gid Sir Dennis. Si Hasmin Hontila Albarasin, naga-lantaw man subong sa Davao City. Salamat gid dira. Ang mga Hontila family kuno kag Taton family sa Gardenville naga-monitor diri sa Bacolod. Salamat. Si Sir Edwin Pineda Araman, Liberty Beniten Ubaldo. Good evening, Exobray. Tamiyaw ko lang happy birthday ang akon apo nga si Charles Z. Subong adlaw. Kag sa iya ko no ihada nga si Charian Prava buwas nga adlaw. Damo birthday ba? Happy birthday lang da. Andrea Amanda Jaime Araman. Good evening, sir. About namangkot lang ko nga may mga nagatag diri sa amon, name or post diri sa regarding sa business or Bitcoin kuno. Please check nyo man ay kay basi damo-damo naman isla scam diri pa sa inyo program ginapaagi kay hindi tanan is real nga account sa business kuno. Thanks for your action. Gali ka. Di nyo lang pagsapak ka. Kung may ara, ba inyo na lang, ha? Kaya si madali pa ka muna. Si Annalyn Hardinico, naga-monitor man.
dira sa Barangay Busay, Bago City. Hello lang kuno kay Bubbles, kag Totong, may gabi. Si Kurt Sebastian Marania, basi kilala mo na toy. Nag-trending naman ang ikaw karon ang brain cells. Mirari Rilota, good evening. Sombray ka damo pag idya mga dungol wala gagamit face mask. Ti kaluluoy nga ton mga doctors kay mga wala pa huway. Toda ang ibang tod ga pinagusto mo. But when is lang uroy labot sa kabuhi nila. Pepper Pursley, ambal niya, sa Lazada may baligya ng barrier 859. Ay gali, pilayahan ang partida ang pasimuno sang barrier. Hindi ko magsala si Mayor Bohol, correct me if I'm wrong, ano? Ang design amo ang ginbasihan sang IATF. Way na siguro kaagi sakay sa motor paano mabalda. Kasagad pagidyaw. Si Darlene Carbao sa Pardilio, Catalan. Good evening, Exxon Bryce sa sitio Hiyang-Hiyang, Barangay Patag, Silay City. Tamyaw Family Catalan, gapamati subong ang nag-greet si Darlene. God bless, Gedera. Salamat. Mirare Rilota, korek na iya mga doctors kay sila na iya kabalo ang gakatabo subong para na sa aton tanan-tanan. Tanan kon mag-ECQ nan. Toy, dapat tuloy-tuloy basi ningas kugo naman na bodlay disiplinahon nga tao naton natamaan ka demokrasya. Motambal ko gabi gini toy nasiling ko pila ini ka simana. Tama na bla. May anti-jaywalking kita sa bulan goods na, no? Pepper Pursley again, Action Bryson o masugod nga sirado merkado sa 9. Andason nga Sunday 16 lapaw na hasta sa 15 ang MCQ to, no? Isa lang ka Domingo gali no? Si Chirek naman, good evening, so bray ginatamya ko si Day Eden Kanyada Kuliyaw, dira sa Barangay Pandanon, Silos Morsya. Damo ko basahan din nga daw pakadlaw obra nyo, no? Thank you, Gida. Si Ma'am Gladys Noble, araman, no? Ambalya, good evening, Sobray, monitor kami di subong sa Phase 2 Bago City. Tamiyaw ko lang akong sister, o mga sisters niya na si Glenda Manioso, kag Mary Grace Magaya Pilingon, ga-monitor gid sa imo program. Salamat, Gid. Hilsam Miguel, good PM Action Radio, sana tulungan mo kami. Bakit wala pa left out? Tagal na kami wala kumakain. Thank you. Kay may positive abi di sa Bacolod ka, gin-stop to anay. Ha? Kung nakapumati ka mo report nagligad nga simana. Tobias Nets, namin ko positive para sa office. May mga staff sila nga nagpaswab anay, nag-quarantine. No? Tobias Nets naman niya. Good evening, so bright. Tamiyaw ko lang family Tobias sa Alingaso, Moises Padilla. Keep safe, God bless. Si Basti Girgen. Good evening, so bright. Gina mga lasing komedya. Ara ko likod NGC. Kadamo, gid wala gasuksok insakto sang mask. Sige pa istorya, mga motorista, mga 10 to 15 persons, wala man social distancing. Kadako gid ngin sulto likod NGC pa, may pulis pa naman dira lapit. Sige. Balikan ko karon ang iban-iban. Ang iban ha. Sige. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:49. Gina-endorso ko lang sa inyo ang
Last 50 Action Radio Philippine Standard Time. Manamiyaw ko rin gamay gidlang. Ano? Si Kuan naga-monitor, si Trek Shimano. Ang balya, kung gin-isikyo na lang tani, hindi na iyawan pang contact tracing. Ang istorya galibot-libot pirmi sa puno sang kamatis kuno. Tanda pa gining isa. Sa likod ng GC kuno kay na daw karamo kuno gani tawag sina pululunsok da nga mga 15 katawo nga nag-istoryahanay way man kuno face mask. Ang LGU kabakulod ga mato-mato lang guidelines nga dapat sundon nila ang guidelines ka national IATF na sa MGCQ kay may business nga makabangon hindi man ta high risk pila man lang local transmission. Isolate naman probe kay 1 week na wala nila ginpagwa ang swab result kapila ka local transmission kay laban LSI malang ang positive sa pag-swab ila. As of now mga LSI negative man dagwa color nila ngan kon sa pwesto sila magdiktador man. May kuno kamo sunod sa nasyonal, no? Good evening, Action Bray. Gabonitor lang kami diya, si Nanay Esther Salmorena de Los Santos, Carlos de Los Santos, sa barangay Naga sila Carlota City. Salamat, Gin. Good evening, Action Bray. Gabonitor lang kami ni Esther. Nabasa ko na bago lang, nagsulit siya, no? Good PM, Action Bray. May napatay diri. Okay, pero ang hambal sang doc, amo na ni siya, no? Amo na ni siya. Ang posible guro, no? Check ta lang ini kon siya gini pro basi pa lang. Amo na blang hambal kong isa, ano giblang istorya sining kwan? Ano giblang istorya sining COVID-19, no? Amo nang hibaloon ta pila kadlaw. Last 52, una akong action dyan si Sir Mariano, no? Si Sir Mariano, nakatawag ka na sa isa, way pa man. Sige, si Sir Mariano, aton sining unahon sining material from Highway Patrol Group mga kaksyon diri sa Negros Occidental. Kay ini, ang pamangkot naton may connection ini kung kumusta ang ila sining pagpanakop kay na sa mga motorsiklo nga wala sang barrier. Kita ko bawang iba nag-kwan gid nag-wow gid ang mga utod naton bangod sang ang iban ti mabayad kay imoy mo may gina-finalize ka mo kung pilang balayran dira kadako. So ang iban way pa cobra barrier man kadua na ni gin-extend actually para makapreparar piti way gid way pa iban ka preparar pero check na to na Online sa firing line. sa aton nga linya, we have Sir Robilito Mariano sang Highway Patrol Group diri sa Negros Occidental. Sir, good evening. Sir, yes sir, good evening sir. Salamat gid sir sa time. Welcome sa Action Radio, sa Action Firing Line. Sir, kumusta ang unang adlaw sang implementation sining barrier nga ginapatuman subong para sa mga nagamotor ang kasanay diri sa Negros kag Bacolod, sir? Yes sir, kanina sir nag-start kami na nag-implement sir ng regarding sa motorcycle barrier. Mm-hmm. Yun nga po sir yung implement natin regarding po dyan sa mga motorcycle na walang barrier. Implement ko natin sa National Headquarters. Kanina sir, meron po kaming mga nakikita kanina sir, mga 17 motorcycles. 17. So far, ito lahat, ano ang angkas nila, sir? Family or friends? Or ano? Iba-iba, sir. Meron, sir, yung tinatawag namin na authorized and unauthorized. Mm-hmm. Meron, sir, yung iba, sir, mag-asawa, sir. Yung iba naman, sir, hindi mag-asawa. Magkaibigan or magkasama sa, sir, sa trabaho. Mm-hmm. Why man nagamatter kung anong relationship basta kung wala isang barrier, sir, dakop kagidya? Amo na. Hindi sir, kung walang barrier sir, automatic sir na yun na sir, violation na agad sir, kahit na magkasawa pa sila. Mm-hmm. Pero kung magkasawa sir at may barrier, yun sir yung ino-authorize ng DALG and IATF sir. Magsabi na to ino-authorize, ano yun, may consideration dito? Kung ano sir, kung meron ng barrier nakalagay sa motorcycle sir. Ayun, ano. So kung wala yung 17 na ito, yung case nila, the same lahat sila, walang barrier, magkano nga ang fine nito sa kanila, sir?
Sa LTO, sir, kasi yung nilagay namin na violation, sir, is reckless driving dahil po hindi nag-provide ng motorcycle barrier. Nasa 2,000 pesos siguro yan, sir. Wow, medyo dako-dako gali no to kay gilining balayran siya. Yes, sir, yes, sir. Kuha o ng lisensya, sir, sininila, tapos anong matabo sa motorsiklo, go ahead lang sila pero may balayran na sila. Yes, sir. Driver's license lang, sir, yung kinukuha natin, sir, na tinitikitan ng sir, yung temporary operator's permit, sir. Okay, sige. Kuha o ng TOP ibulos sa wallet nila to, sa license nila, damo na, sir, ano? Yes, sir, yes, sir. Muna ginaklaro na ton sa mga gabi kay ang iban daw pareho na sa nagkaladakpan. I don't know kung anong rason sang iban, sir, nakabalo sila o ay sila kabalo do kadugay naman sa information sini. Actually, sir, halos lahat naman ng tinanong namin, sir, alam po nila, sir. Alam nila yan, sir. Galing way lang sila kabutang barrier, sir. Yes, sir. Wala lang silang mailagay na barrier siguro, sir. Dahil siguro wala rin available dito sa atin dahil nakita ko, sir, parang wala namang gumagawa ng barrier dito sa Bacolod City, dito sa Negros Occidental. Pero kayo, sir, may consideration kayo kahit anong klaseng barrier basta mayroong division yung motorsiklo, okay lang? Yes, sir. Kung makakomply sa atin, sir, na maayos naman yung pagkalagay, sir, walang problema sa amin, sir. Kahit na hindi, anong tawag nito? Yung plastic ba yon? Yung medyo transparent? Anong tawag sir? Yes, sir. Yes, sir. Actually, sir, meron kasing inapprove yung IATF, sir, tsaka DILG, sir. Yung pong gamit ng angkas na sa Metro Manila na inilalagay lang, sir, sa likod ng driver, ng rider. So, yun, sir, yung pinaka-safe, sir, para hindi liparin ng hangin. So, yun, sir, nakakabit sa likod ng rider. Pwedeng dun humawak din yung back rider niya, sir. I see. Sir, ito lang po, sir. Meron bang ordinansa ito or executive order or meron ba tayong laye na pwedeng makahuli nito sa barrier na ito? Actually, sir, wala pa namang ano yan, sir. Ang sinusunod lang namin, sir, yung lumabas lang na memorandum, sir, na ang ilagay namin doon is reckless driving. In relation, sir, sa RA 11332, yung sa health protocols ng ngayon, sir, para sa health protocols, yung sa social distancing. I see. Pag ganyan talaga, akala ko kasi yung reckless driving, yung nakabangga, yung overspeeding. Hindi yan, sir. Actually, sir, yung reckless driving, sir, basta po meron kang ginawa na hindi naayon doon sa pagmamaneho, sa wala kang disiplina. Reckless na yan, sir. I see. Kasi pag check ko, yung barrier hindi nakalagay doon sa law enforcement ng LTO eh. Kaya nagtatanong kami yes, sir, pag yes, yes, sir, wala yan, sir, wala yan, sir. Paano magiging I'm sorry, sir, paano magiging reckless driving yan? Wala sa law enforcement laws natin, ano? Yes, sir, yes, sir, yes, sir. Actually, sir, yung sa LTO naman, mayroon naman silang adjudication, sir. I see. Yung adjudicator nila, sir, yung mag-explain sa kanila kung ano po yung violations nila. That's why. Actually, sir, hindi lang naman, sir, yung barrier, yung violations nila. Karamihan ng mga nahuli natin, sir, marami pang other violations. Ayun. So, yung iba, sir, walang lisensya, walang rehistro, walang helmet. Yung iba naman, sir, walang ilaw, walang headlight, walang tail light, walang signal light. So, hindi lang yun, sir, yung violations nila. Kung titingnan natin, sir, lahat ng mga motorcycles dito, karamihan nila, sir, may mga violations talaga, sir. Hindi lang yung motorcycle barrier, sir. So, kanina, yung pinarahan ninyo, hindi lang ang mag-angkas. So, kahit na mag-isa yung sakay, pinaparahan pa rin kasi yung iba dyan, sigurado may violations din. Yes, sir. Actually, sir, hindi naman lahat. Kanina nga, sir, may nahuli pa rin tayo may LED, sir. So, inuhuli pa rin natin yan, sir. Hindi naman lahat, hindi lang naman motorcycle barrier, sir, inuhuli natin, sir. Actually, lahat ng violations, sir, inuhuli natin, sir. Itong LED na ito talaga, ang tagal na nito pero nandyan pa rin, ano? Yes, sir. Yes. Bukas, sir, Sunday, operation pa rin ba yung HPJ pa rin dito? Kasi, ayun, yung COVID-19, hindi naman exempted yung mga araw. Everyday meron dan. Yes, sir. Yes, sir. Actually, sir, totoo naman yan, sir, na everyday talaga kami nag-ooperate. Wala naman tayong holiday sa PNP, sa Capital Group. So, talagang mag-implement pa rin po tayo. And, hindi lang naman po yung motorcycle barrier yung inuhuli natin. Lahat po ng, may violation, inuhuli po natin. Yan po mga motorcycle barrier, isa lang po yan sa mga inuhuli natin. And yung kanina pong 17 na walang motorcycle barrier, hindi lang po yun yung violation nila, yung iba po may mga other violations pa. So, yun po yung nadadagdag natin ng mga violations nila. Sir, yung gusto iparating mo po doon sa mga
mayroong angkas bukas or sa darating ta mga araw, ano po yung mga barriers na dapat ma-qualify at hindi yan mahuli? Paki-explain po sa kanila, sir, kasi yung iba dito, katulad na sinabi mo kanina, wala pa tayong supplier niyaan dito sa Bacolod, so medyo mahirap po yan, sir. Yes, sir. Yes, sir. Kung wala pa tayong mailagay na barrier, sir, na approved and inauthorized ng LGALG and IATF, siguro, sir, muna tayo na wala muna angkas. Actually, sir, ini-discourage talaga yung mga tao na lumabas ng mga bahay nila. Yan, sir, yung pinaka main purpose natin sa social distancing and bawasan yung mga tao na lumalabas sa kalsada. And ngayon po, sayang nga po, tumataas yung cases natin ng COVID. Isa na yan sa maitutulong natin sa gobyerno, yung hindi paglabas sa mga bahay nila kung hindi naman kailangan. So, wag na lang po tayong lumabas. And yung pong mga walang barrier, siguro, sir, kung kinakailangan mag-produce na sila ng mga barrier. Ayun. Dahil hindi lang naman po ngayon sinabi yan, matagal na pong sinabi. So, dapat matagal na rin po tayo nag-provide siguro. Yes. Opo. Ito, sir, mayroong isang pahabol. Hindi niya siguro nag-gets kanina. Ang tanong po natin kung mag-asawa, magpamilya, may consideration ba ito, sir, kahit na walang barrier? Ito medyo... Yes, sir. Yes, sir. Actually, sir, yan, sir, yung inaalaw lang, sir, yung authorized yung mag-asawa, yung mag-live-in partners, yung basta couple, sir, na umuwi sa isang bahay, yan, sir, yung mga authorized na umangkas sa mga motorcycle. Kaya lang, sir, yung sinasabi natin na dapat lagyan ng barrier. Yes, yes. So, kami, sir, sa Highway Patrol Group, sir, dito sa amin, dito sa province of Negros Occidental, kung ano, sir, yung lumabas na memorandum sa amin or utos sa amin galing sa National Headquarters, susundin lang namin, sir, i-implement lang namin, sir. So, kung meron po silang mga concerns or mga tanong po sila, pwede po natin ipaabot yan hanggang doon sa higher headquarters para po maano po yung mga concern nila. Sir, ito, sir, yung mag-asawa, magpamilya, may dapat ba ipakita na na documents doon para ma-consider sila? Siguro, sir, yung dapat lagi naman tayo may dalang ID. Kung makita natin sa ID, sir, na magka-apelido naman sila, isa lang yung address nila. So, sapat na po yun, sir. Or kung mag-live-in partner sila, pwede rin naman, sir, na iisa din yung address ng ID nila. Pwede rin yun, sir. Sige. Salamat po, sir, kasi may consideration, pero much better talaga kung may barrier. Doon tayo. Parang ganon. Yes, sir. Yes, sir. Taga lang tayo, sir. Kung hanggat nandyan yung, sir, hindi tayo titigil sa pag-implement kung yan po yung pinapa-implement natin, sir. Sige. Bukas, secret muna, sir, ha? Kung saan kayo, secret lang muna. Yes, sir. Yes, sir. Sir Mariano, maraming salamat po. Magandang gabi at mabuhay po kayo. Yes, sir. Thank you very much po. Thank you po, sir. Action Firing Line. Si Sir Robilito Mariano sang HPG Mag-Aksyon sang Negros Occidental. Amo to, no? Action dyan. I-check naton reckless galinid, reckless driving, election hands. Ang ibutang kung wala sang barrier. Paano ang barrier? I'm sorry, na-question ko lang to. Kaya ang barrier, lately lang niya ginpagwa sang ITF kag hindi ni siya included dito sa mga law enforcement kag law mga rules and regulations kag pagsulundan sa idalom sang Land Transportation Office mismo nga mga rules and regulations. Oo, tamo na bla, no? So dito nila ginlusot sa reckless driving na lang. Kung may maro sinadiri pwede ni ka file kaso. Action Firing Line. I-check naton abi aning isa ka motor rider abi nga yes si Upside, na. I-check naton abi kung ano ang experience niya. Nga nagbutang siya, kilala na action hands mo. Nagbutang siya sang barrier, nga daw mapalid siya. Siya daw kulang na lang niya oy lupad ko do para shot gwatas ni. Oo, nag-ubra sila kita yung tao, Blen, na naggalikaw nga madakpan, no? Galikaw nga madakpan, so nag-ubra-ubra sila. Pero ginpakita sa ako ng litrato, mayo man, nami man nga pagplastar sang litrato, amo nagaling, medyo hindi siya standard, dito sa gina-propose, nga pagsulundan, sining barrier, gikan sa Interagency Task Force. Action Firing Line. Sige. Online sa Firing Line. Adlaw ka motor ni mo kag-angkas nila inlain, alain angkas, isa lang ginaangkas, no? We have on the line Sir Gerson Upside. Sir, good evening. Good evening, Action Bray. Salamat. Sa mga listener mo da.
Lahog lang to akong introduction si mo ha basi Hindi ako. Hindi lahog lang to. Sir, I understand do may ara kay mo sang ginhimo nga barrier, no? San umo to ginobra, sir? Ginobra to sa akon sa amigo ko bla nga naka-try naman bla action bray nga mag-barrier bla. Ginobrahan niya ko sang Friday to. Last week lang. Ano to nga made by ano to sa ganito, sir, ang ginobra nyo? Bali ang barrier to nga ginobra sa akon do ka transparent na bla nga daw gina-design na bla sa mga balay bla sa gwa bla. Do may mga color na bla nga daw ka ara do may ilaw na bla. Do may green, do may blue, do may do may blue. Do amo na. So anong paano mo, sir, pag-ubra? Anong pag-ubra nyo? May ano ni siya inang barrier kag gintakod mo gid sa motorsiklo mo o kon ginhimo mo nga daw backpack yang sitwasyon niya, daw bag? Ang ginobra to sa amigo ko sa akon, daw ginobra naman nga backpack bla. Manita kami bladaan nga bag nga ginpang kakasa namon sang iya na bla ginambilay bla. Oo. Tapos gintakod ito. Gintakod namon dito. So ano ni kadakuon, sir man? Medyo sakop ang likod mo. Diin siya asta man, sir man? Bali ang kanya ni Action Bray, asta lang niya saya sa hawak, yung sakto ka lang din makapungko. Tapos, ang bilog ko nga likod sakop yan tapos medyo lapaw man sa helmet nakon. Okay, ga helmet pagid mo, no? So ano pagpungko mo, di ba? Siyempre, may mga sariling style ang mga driver sa motor. May arangan medyo daw gahapa ka. Ikaw, sir, anong ibong style ya magpungko ka, mag-drive ka? Di ako mag-drive Action Bray daw ka tadlong lang kaya nga ako ng motor Suzuki Smash ni mo. Hindi ginikinang na magduko daw katawhay mo na ni Simo mag-drive. Okay, ang comfort siya na daw kadami. Daw ga pungko ka lang niya sa bangko, ya, sir, ano? Sa mga Smash na motor, oh. So, si Mrs. mo, angkas, ginaklaro ko, Mrs. mo, angkas mo, Hindi, joke lang, Si Mrs. mo mag-angkas sa imo, why man siya sin nga daw galiad? Kaya may nakitaan ko nga kaluluoy ang angkas sa likod mo, Kaya si Mrs. mag-angkas niya, may mga, kung may kapentagid ko may bit Action Bright, daw ka budlay gidya. Kabudlay gidya. Oo. Hindi siya mapilas? Hindi man sa mapilas, kaya ginobrahan man ni Sasang akon nga kumpare nga si Jojo Pritos nga daw may pwede ka bala makakupo sa akon kung naling ka sa likod, no? So, useless gihapon ang barrier kay ang imo sini nga pasayro mauyat magyapon sa hawak mo. Oo, sa hawak may ginulobrahan niya. Abi ko gani no touch na di mo kay may barrier gani pero base bla kung sa barrier ka manguyat ka magpalid siya igo ka makibot bla ikaw na lang isang gasakay bla way nang angkas mo. Pati ikaw dala may posibilidad. May posibilidad, sir. May posibilidad, Action Bright. So, diri kita. While ka travel ka, anong experience mo do mabalik ka sa agi mo? Makahatag ka additional nga high speed mo? Anong sitwasyon, sir? Ang sitwasyon ko sa nag-travel ko bla, halin ko sa Libertad, no? Pakadto di sa amon, di nga balay sa Kansilayan, Murcia. Kabudlay gid Action Bright kay siyempre hindi ka hinay lang gid ang dalagan mo kung may sugata ka nga mga dako nga mga salakyan ang impact bla sang sugata bla daw mapalid ka man bla. So medyo disbintaha gid para sa amon nga kung gadlaw-adlaw kami nga may angkas nga asawa namon Ikaw mismo ka klaro. So, galing kiti kaya need naton today, first day sa implementation. Kumusta? Nalambatan ka mo? Na gingamit mo ni? Gingamit ko ni sa Action Bray bali last week pa sang Sabado. Naka 1 week na ko nga gamit-gamit. So, kaginaya na gamit mo liwat, sir? Nagwa ka? Kaginaya, wala ko siya nagamit kay tungod siya sa waon ko na nag-dorm na lang di bla Action Bright. Pero sang last Saturday nagamit ko gid siya. Kay gusto ko tani kung nagamit mo gid man basi magamit mo buwas or the next day. Kung reaction sa aton sini nga mga manugdakop kon pasado bla ina sa standard o kon hindi. Although nga may consideration pa sila kay way pa kuno subong baligya sa Lazada, no? May considerations lang, I don't know kung pasado ina, pero hindi ko ma-replay din ang imo sini nga ginobra, pero ma-picture out na nila nga ginobra-obrahan mo ni siya nga daw bag sa likod daw mo malang na, no?
Aha. Pero ang nag-obra bala sa ako na action bay nga kumpare ko, ginagamit sa ginasa adlaw-adlaw. Kaya ginadulong naman ang partner ya sa obrahan mo. Hindi man siya bugat. Hindi ni sa bugat. Mag-anan ni sa ramon niya ginobra gid. Pero bisan mag-an siya, disbintaha gyapon gisa sitwasyon nga may angkas ka. Disbintaha gid action bay. Tungod sa kung bala sugata sa hangin, daw mo na bala. Kagway gid siya buslot mo no nga ang hangin makalusot da para nga mag steady lang da siya. Oh, wala gid action bay. Hindi gid kinahanglan nga may buslot kay basi bla makitaan ta bala kontrason para violation pagid. Basi maglusot ng laway mo, no? Mapalid ba? Sige, salamat sir sa pag-share mo, pero may panugyan ka kay gamiton naging man naton inalabi na gid sa may mga motor, abi ang mga advance nga mga precautions nga himuon sa mga driver while naga-drive nga may ara sang back rider kag may barrier abi sir? Akon para sa mga prasamon ng motor tapos may barrier no. Hinay-hinay lang gid kay kabudlay gid akon medyo dasig dalagan mo o may sugata ka. Amon isang gina-advise ko lang gid kay magambal sila bla nga malayo ka sa COVID pero malapit ka sa disgrasya. Tsakto na sir. Tsakto na yan. Tsakto ng imo. Hindi man ikaw matikalan kiti ang parts ang imo nga life bala sang imo sa nga transportation everyday motorsiklo na mo. So hindi ka na masugiran pa kuno mga eksperyensya mo. That's why tonight amo na gin pa istorya taman ka sa eksperyensya mo kon may barrier kag wala sang barrier. May nagapamangkot din pwede ka order si mo na. Hindi, way taga negosyo dia. Wala ginobrahan lang ko ya sa kumpare ko pero action drive biskan wala gani barrier di ba kon may kasaman ka motor kami misugata kami nga mga dako nga mga salakyan kag medyo dasig. Mabatya gani gyapon ng sugata mo. Yes. Kasaman niya ga motor. So budlay na gid may mga kalokarga kabi may bitbiton ka medyo mas nagdugang ang budlay niya. Kag ikaw gid ang mapayon action drive kay tungod dara nagatapik sa likod naton. Mapayon ka gid. Sige. Sir Gerson Gerson nalipat ako sa apelyido mo. Apsay, salamat gid sir sa time mo tonight. Thank you gid. Okay gid. Action drive salamat man sa pagtawag mo sa akon kag sa mga listener mo mayong gabi gid. Salamat. Yes sir. Pabuhay ka. Action firing. Hello. Tiyan mo na eksperyensya sa aton sa nga motor rider. Hindi lahog-lahog, no? So, medyo pulo paminsar ng amuda kung ang inyo angkas, hindi nyo man immediate family abi, di na lang ka mo magpaangkas, para why lang ka mo barrier, why dakop, why problema. Kung may, amo na gani, kung asawa mo, bata mo, pangkason mong itaan ka dokumento, or else dakpon kagid kung may ka barrier. Ang asawa mo, bata mo, pasakyon mo na lang sa jeep, nga mas delikado to, kay kung sinotong atubang nila to. Action firing line. Nga mga jeep subong, why man nag-observe nga na isang physical distancing na da. Kay prangkang istorya, ang division naging butang sa mga jeep, tadi nga mga plastic na, sala man na. Action firing line. Hindi man na standard, gani prangkang istorya. Ina, dapat tutukan sa LTO man na, kay dapat one seat apart mo. Ting ilayagin, butangan niya sa division da nga do mga damang. Nga pinangsulod ka mo na, pusga tubangay malas lagyapon, ibla action JM. Hindi ka dyan mo, dapat alternate ang gwa sina mo. Ako di gapong ko, dapat na atubang ko wala tawo. Sapyak naman si action JM, di ba? Subong galo tubangay malang gibutangan ng yasang plastic daw kulo kwarto da, ang gwa daw hotel. Action firing line. Why useless? Amo nang dapat tutukan sa LTO kay diraya, hindi magpamilyang sakay da. Action firing line. Pinaka-basic, diraya hindi kilalanay. Amo na dapat ang tutukan. Ang iban, why pag mas? Mismo ang driver, why man mas? Action firing line. Nagpalariho lang tadi. Action Brian Morden. Action firing line. Magbalik ko karon dugay-dugay mga kaksyon, Task Force Disiplina. May nag-report diri sa aton, actually this time si Sir Taba Yulinggo ganiyo. Naga-monitor sa aton subong siya na karon interviewon ko dugay-dugay. Baw sir, mega complaint sa akon di sa likod sa New Government Center kuno kay na may mga napulo top 15 ka mga persona to kuno nagakulukutso-kutso why social distancing, why face mask, why nagidrespeto ng mga tao ara pa sisitihol na ano ni sila yaman pagkatapos magpositive basulo ng gobyerno muna ay kanami no. Action firing line. Pagbalik na to na Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
May gabi lang sa kay Cyrus Villagracia. Good evening po, Action Radio. Pa-monitor kami diri San Fernando, La Union. Ginatamyaw ko gali ang mga relative ko sa Bacolod City sa Kabugwason, Mansilingan. Ang anak ko nga si Cedric Villagracia. Maraming salamat, Action Radio. Sige, si Olive Pilaro Swaza. Good evening, Action Brian. Tani buling man ang mga pumuloyo kag sunod sa protocol sa gobyerno kay para gid ina sa aton husto na. Si Robin Langgamo naman niya, Action Bri. May gabi ga-monitor kami sa Iloilo kag may gabi man sa tanan nga taga Don Salvador Benedicto kag sa pamilya Langgamon. Salamat gid. Si Arnie Martinez Palyad, good evening, Action Bri. Nagtutokin ang Martinez, Niar and Palyad family sa Barangay 31. Hello kay Arnie John. Salamat gid. Wow. Si Thestier Rihas Brillias naman niya, good evening, Action Bri. Ginatamyaw ko lang advance happy birthday ang amon apo na si Giselle o Gisle Ken Lopez. God bless us. Keep safe everyone. Salamat. Si Lala naman, ay nadula, di na to siya man. Gratuito, no? Naga-monitor subong, no? Monitor lang, lihog tamyaw sa friend ko na si Bing Kiani. Okay. Good evening, man. Si Eddie Jones Kalinaw. Good evening, Exxon Brian. Happy watching Kalinaw family. Si Madam Evelyn Charmaine May Kalinaw. Brian Kalinaw, JP, and Donia Charmil K. Kalinaw from Iloilo. Baka damo. So keep safe ka muna. God bless, man. Si Lorna Cabales Ilioran. Good evening, Sir Brian. Ginagreet ko gali ang akon bata nga si Ma'am Bronze Dalida. Belated happy birthday ko, no? God bless. Sige. Rose Guevara, good evening po, Sir Brian. Patamyaw naman sa mga kamag-anak ko dyan sa kay Maria Elena Dulao, sa Dulao, Bago City. God bless. People personally what, Action Brian, ang DLG or ITF, abi, ang pasakya sa motorsiklo, padalaganon, dasig lang taon takon, anong mambal nila. Sige, ayoon na sila. Ay, sus ko. Ay, purti ka sadya, no? Ang pagpanakop sang no distancing, no face mask, kabay pa, manakop ka mo sa insakto, basi, kon kilala nyo, ay nakop, labi na gin pulis, pabulang-bulang ka mo. Ay, nako, Andy Akot, may gabi, Action Brian, Liyog Tamiyaw, amon tatay, Vicente Dira sa Shinda Parnaso, La Carlota, Siri, salamat, keep safe, sa inyo, Dira, tanan sa Negros. Salamat. Si malupit man, no? Siya daw kaalam ang nakaisip na mag-asawa butangan barrier. Tapos pag-abot sa ilabalay, maglabo singan man. Joseph Pacifico. Good evening, Sir Brian. Monitor kami diya. Subong sa Barangay Baliwagan, San Enrique, Pacifico, kag Hurada, na Magbanwa family. Si Iram, Imiya Antiquinio. Good evening, Sir Brian. Actually, kabalo na ang kami about sa barrier. It's just that wala inugbakal ang tao. Makol mo na. 800 bali yung bili, ya? Oh. Amo na, gakatabo, kag kapigado, unahon pa namon ang barrier. Husto! Pabor, ko na si mo, sir. Ay, bakal mo barrier, bakal mo ya bugas. Oh. O, bihuan kamuti. Action Bright, good evening. Monitor kami Nanay Linda, ang Tatay Doro, Panukoy. Fruit salad, good topics mo subong, kompleto Ricardos. Oh, see? Sagad-sagad pag thank you, good, no? Fruit salad, ha? Kumbaga, taran nga prutas na ka, nami, pagod kami dinuguan kag puto, nay. Amo na wala sinso pungsod ta, kay Pilipino ang pumatay sa kapwa Pilipino. Libog na gani ulo sa mga tao kung paano makasurvive sa araw-araw, mapalingin pag inugbakal sa barrier. Mariusep, husto na. Bot, ano ning utok sa mga mga opisyal ta? Hi, good evening, Exxon Brian. Tamyaw ko sila ni Mama Lorna Haba, kag Papa Rolando Haba, si Willie Paiba, Marites Paiba, Ilya, Marco, Kim, Maris, kag Marnie, sa Barangay Kaduhaan, Karisiri. Salamat, God bless. Sige. Erlinda Pagran, watching from Barangay Tangob, mabasi magdihon manda sila mag-asawa, maghulid with barrier naman.
Actually, damo ko kitaan. Actually, JM, kita yun sa social media mo. Hindi mga lingaw-lingaw sa mga utod. May mga barrier ang iban mo. Kululbaan mo ka muna, no? Ang iban din na mga sawap lakadlaw mo. Sa barrier kag COVID-19, damo ko nung di ka pangasawa mo, kaya may nakabisita sa uyab ni Labla. Kaya ka magbisita, kaya quarantine ka to 14 days. Ang iba nalipay sa 14 days si quarantine ko to sa balay sa uyab ko. Sugot Do asawa go ya. Oh, si Millie Espino, good evening Sir Brian, ang daming kuskus balungos sa barrier na yan. God bless sa iyo, monitor lang from Morsha, Tamyaw ko, upod ko sa balay. Nakibot gani, migot kay siling ko, paano nag-reckless driving ang barrier man, no? Di ba Action JM? Sa law enforcement, do wala man sang barrier sa LTO, da nga pwede kadakpon kung wala ka barrier. Siya kung may reklamo. Nakapinsar man sa grutuod, no? Paano to mag-reckless driving, no? Ang barrier. Sige, give it to the guy na lang. Ano man, Drigos Rob, base sa dason, bawal naman ang angkas sa gabi kay Mr. kag Mrs. Ay, diya. Wala na yan. Dungol-dungol pag iniisayaw. Para fair, kuno dapat party private car may barrier man. Tod mo, no? Si David Coloma, ang nag-ideya sa motorcycle barrier is dangerous nga naga-mobile. It's useless kuno. And unlogical. Mahulat lang may ma-accident using this motor barrier. I'm sure ma-stop gid na. Sino ihan ang mauna biktima o mapatay sina. Actually, may mga aksidente na dito sa NCR, no? Pero di pa man to sure gid nga barrier gid ang rason sa to. Si Benz Argilies, para pareho tanan pati auto, van, kag tanan nga pwede masakyan amuhon man na nila. Pati aeroplano, barko, helicopter, submarine, kag karusa, nonsense, OMG. Parte, bagay inuubos mo ba? Ang kalisa, why na no? Kaya why nag-operate subong. Sige, thank you again. Actually, damo ka mo may ambag sa akon nga huna-huna. Hindi tayo ang brain cells na kompleto. Si Beth Tumangan, good evening, Action Radio. Action Brian, nag-monitor ko diriya. Villa Estefania. Good evening sa Pantilio family sa Purok Acacia, Barangay Napoles, kuno sa Bago City. Rose Ortega, Action Brian, good evening. Mas nami sa nag-implement sa barrier, butang sa motorsingle. Padalon man motorsingle na may barrier, upod ka asawa niya. Kag paagyan series. Ipasugata sa series. Piho, gini kung nila puluton, ayan, no? Si Eddie Jones Kalinaw, good evening, Exxon Brian. Barriers ka single motor vehicle daw ka mango, no? Mango. Ang nag-ideya sini may ga-overtake sa imo, speeding. Lagapok, gid. Get safe na lang. Halong na lang, gid. Si David Coloma, pero kung sa sulod sa car, closed door, pwede gid ang barriera. Sorry lang, useless kag wala gid physics education ang mastermind sa motor vehicle barrier. Ay, lol ko na hambal ya. Ivanisa Esperta Gilyang, good evening, Son Brian. Support gid ko sa comment mo regarding sa round trip. Dapat gid man wala tao sa tubang, hindi ga atubang ay. Gusto gid na ya. Di na karon magpangatsing da karon nga tubang ya kun ilapos magyapon sa tubang ya. Ay sus ko. Amo nang tutukan sa ITF ta, LTO, nan PO gid ya. Si Franz Doway, good evening, Son Brian. Hindi na ko makapuli sa Bacolod kay iswab test ko. Magbalik ko na sa Kabankalan kag i-quarantine pa ko to paano na lang ko ni makaubraman. Ay na no, kabudlay no. Trident Calvo is Padera. Good evening, Action Brian. Nag-monitor gid kami diri sa Barangay Robles, La Castillana. Damo gid salamat sa imo, Action Brian. Sige. Salamat man sa inyo. Kung way ka mo da budlayan man ta sa gihambal nga wala sa nagipamati. Si Ronnie Manang Haya, sino ba kasi nakaisip diyan yan? Yan ang mga taong may masabi, may magawa, may masuggest, pero palpak naman. Si? Isa naman to. Bohol Governor. Rose Ortega,
dali gid lang Aryo. Di na tuman. Kakadula ang inyong kadamuon do di ko gid maisa-isa. Rod Apostol. Good evening Action Brian, pag-greet akon anak. Nga dungan birthday sa August 5 nga si Jody Apostol kag Daisy Apostol. Mike Sibog, Action Brian, mangkot lang ko ang curfew sugod na subong las 8. Kay diri sa amon panukoy nag-curfew las 8 hindi nakagwa. Sa 9 pa ni masugod, di ba Action JM? Las 8 sa 9 pa. Oo, sa 9 pa. Way pa subong. Si Franz Doy, good evening Action Brian, hindi na ko okay, nabasa ko na kayo na. Sige, balikan ko karon ng iba na, dra lang ka mo kay pagbalik naton ang disiplina naman ang interview naton, no? Ang disiplina naman interview naton kag hibaluon ta kon kumusta ang ila sining paglibot-libot kay na. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo pagkulon yung kag negosanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sabisan ano nga kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod sa linggo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Firing Line. Sige, mayong gabi lang sa mga utod na ton nga naga-monitor si Bill Kudal. Ang utok sa nag-implementar sang barrier sa motor, butangan man barrier para balaan niya kung ano kabudlay paminsaron sang obra sang amo iya nga pagsulundan. Puwerte nga mga reaction sa barrier nga ini, no? Daligid lang, no? Good evening, Action Bri. Ang computer hindi maunta kay may COVID-19. Purok ba sinadyakon, pahanukoy, bye-bye. Ay tuod, di may curfew na. Di na nisla kapag gusto. Good evening, Sir Brian. Nagdamo na ang virus. Kami yang kapamilya ko, kung magwa kami, naka-face shield kami. Kaya naka-face mask gid, pero sa mga barangay, nakita to, wala gidya bisan face mask. Sa din nga barangay ini, ang botway nisla guro na hadlok sa ding virus nga ini, no? Mayang gabi, Action Brian. Monitor lang kami diyan ni Lola from Silay City. God bless lang sa kay Renren. O kung si Renren gali ni. Salamat gid, no? Okay. Action Brian, good evening. Please lang da sa pamilya Alfonso Flores sa La Carlota, halong-halong gid kamo. Thank you, Action Brian. Sige. Las 8:32 na sa aton nga pagpangalagan. So mga adlaw diri sa Bacolod, nag-umpisa man ang task force nga disiplina, no? So kumustahon naton abi kung ano pagin ang mga ginhimo nila ginhimo nila subong adlaw, nagpanakop sila rikta o kon may araanay sang warning abi, no? Galang hindi naman guro dapat warningan. Pakay purti naman nga sa wayanay, hindi lang sa radyo, hindi lang sa newspaper, hindi man sa TV. Bisan sino na lang ang tao nagasaway. Ang iban daw, naman, hindi ko kainsyende, padungo lang gid guro, no? Ano naman, padungo lang gid, hindi ko ka, kung isipon tagid, pag umpisa ining nasambit iya nga si COVID-19, isa gila yon sa ginapanawagan sang aton gobyerno, amo ning face mask kag ang social distancing mo. Kag ang hand washing blang nang hinchakto gid. Asa subong iban way pagapon gagamit. Doon di ko kainsyende. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Sir Tabao Yulingo Makaksyon, Assistant Operations Chief sang Task Force Disiplina diri sa Bacolod. Sir, good evening. Mayang gabi, Action Jan. Salamat gid, sir. Yeah, salamat gid, sir, sa imong time, ano? Kabalo ko nag-monitor ka halin pa kaina. Sir, kumusta ang first day naton sa ning task force disiplina nga daw kamo gid ang may task gid sini subong nga daw ka mga tigulang naman ni sagi pati kasaway sa ila may mga buot naman sila gani, sir, no? Oo. At so far dito kami nagsugod sa palibot sa NGC kay base masiling naman sila nga naglukso ta sa unhan nga way patagali ka panilhig sa aton usaran. Damo dan mata. Oo, kadamo kaga sa kami gani ginapicturean nila kay way kami kunuga social distancing nga wala kadamo sang komentar bala. Okay. Pero so para successful ang aton nga first day.
sa nakita ko daw overwhelming ang support ng mga pumuluyo, nagka-cooperar gid sila. May nadakpan gid man ta nga mga almost 33 guro nga nag-violate sa mass. 33. So sila nga adlaw. Sa palibot nga assist namon asta kami sa may Burgos, Market, sa Libertad, sa Villamonte nga mga kapihan. So pardo damo man nagawa do welcome man kami balakang dason do. Okay man ang ilang pag aware na gid sila. Okay. Sa pumuloyo aware na gid. So ining wala sang face mask sir, ano man gaano ni sila gapulungkuon man sa kilid o kung nagatrabaho ang iba nagalakat lang. May ara galakat nga ilatis mas ara sa ilang liog. May ara nga nagapungko nga nagatext ang iya nga face mask ara man sa dalom sang baba ya. At amo na siya sa iban ko may ara nga waay gid na waya masuksok kay manginaw sa sagwa sa dalan. May security guard gani kami nga nadakpan nga isa ka ni appliance center ara sa sagwa wala sang face mask. Susti ka damo galinabay da. Kay uniforme security guard sige dakop man siya namon na gaan man sa citation. Siling niya nalipat lang sa kuno lipot ito way pan kaso na sir kasi siling ko 200 pesos man lang na 200 multahi lang dapat hindi gid siya magkalipat ang joke bala subong sira malimtan mo lang asawa mo hindi lang face mask amo gani kito amo na gani ako nga sa lakyan kalabo face mask bisan din kala magpalibot na sa compartment may face mask para sigurado gid para sigurado pero ang nagkaladakpan nyo subong adlaw sir bakulod non initanan-tanan or may outside bakulod kita waay sang outside bakulod puro bakulod amo na sa halos nagkaladakpan subong bakulod non lang. I see. So ini para with man nga sa karinderya gabaligya sa sudan way sa face mask may ara man gabaligya prutas wala man sa face mask kali kasi amo lang ang kuan kinanglan amon isla na picturean that's why nag-create ako sang team medyo kagida damo ko nakita nga daw medyo ipabaguho damo lang amon operasyon na create ko team nga manong picture gidya kagina manong picture ko jutay lang wala kabilo kaya daw ay ko ka-expect bala ka mo naka-kwan kasi may mga ang manong sulat namon sang citation sa dason guro ng operasyon ti medyo dugangan ko na every team apat idang manong picture matatlo bi ka salakyan kada salakyan apat ang manong picture apat man ang manong sulat sa citation mabudlay mga sir inyo trabaho no kay before kamo gali magpalapit sa ilang madakop na kamo kinanglan manago kamo anay kag picturean sila para may evidence kamo nga hindi sila makabalibad kida mo sina. Hindi kita pwede kadakop nga may ara to gani isa nga gauba sa bayo wala sa face mask pero igo sa ginlantaw sang upod ko nga nag-report sa ako nga sir ara to wala gaubal ko ti picture ito pag abot damon nagasok-sok na sa mask kay nakabayo na siya sister ang upod ko nga dakpon siling ko wala na tamay may mo kay nakasok-sok na sa way ta sa picturean kung baga daw plain view ginyang inyo sir plain view paglanti dilikto kita ya ko tidiak gid nga unahon tagid ang bilang ang sistema ni unahon mo gid anay wa ebidensya antes ka magdakop amo na siya ang procedure. So mo ni dapat ang mabalaan sa mga wala sang face mask nga before magsulong ang task force disiplina hindi na kamo kalikaw kay may ara na kamo ya sang litrato nga bisan maghingago pa kamo suksok sang face mask nyo na litratuhan na kamo so hindi makapalagyo kamo sa balayran nyo nga 200 pesos or 300 pesos. Ginapauna ko ang manungkudak sa sinabi nga lugar abi sampul ara kamo daga pinunsok ginapauna ko na ang salakyan namon ara na sa distansya gamay takan ka panay dason na mo na pagpalapit sa imo nga sir ari nagbayolate ka sir na picturean ka wala ka gasok-sok mas hindi lagi siya kabalibad kita ya tsura ito suway gabat so wala sang so dapat may face mask gid kamo nugay na kamo pasayang-sayang daw wala face mask kay may litrato first before kamo gali kadtuon sa task force disiplina nga ini yang mga call center tungod pala nga mahaw kagina nga ginutok na sa lamisa social pagkuha ko sang purgadira kay takson ko kay ang purgadira
Naglinokto sila sa laylo sa piyak na lamisa. Hindi magitasyado. Ka, as in, kakuan gid bala. Mayo, gitsili ko. Okay na lalaki. Nagtakso na sila mo. Hari na kami disiro. Kaya nagkuha pa ko purgadira. Kaya kita natakos ko gid ang 1 meter mo. Ay, hindi, amo lang ni ako, hindi nila pagintuon kaugalingon nila. Why kung hambal sa call center, in general, hindi na pag-intuon kaugalingon ta nga kung ara ang disiplina dahil ta ka lapta kung waay balik naman kay kamo manigyapon mapiktuhan plakadlaw. Ibalo ka aksyon walang mga attitude ng mga hubin-hubin line ng mga ara sa line of to. Aha. So hindi na sila masyado gidya sa mga balita ya tutok ka pamati. Kita na maglantaw na yung mga TV nga may mga balita kung radyo wala na sila ka pamati. Tinalo pa daw hindi na sila well informed sang kung ano mag-spread ang virus. Mabati-batian na nila. Like sa mga aton niya, kinatunan tagin kung ano ang virus. Yes. Ato siya mag-survive sa surface. Kasi ga-survive niya sa metal, ga-survive niya sa plastic, ga-survive niya sa bayo, ga-survive sa karton. Ang pinayagin ni Kalawig sa metal, kino 48 hours. Yes, amo gini. Ako na kasi nga wala ko yung gagamit gloves. Kaya gino nasa tunog sa natuon ko, ang gloves, ga-survive siya 8 hours. Like sa skin, kung sprayan mo sa alcohol na 70%, mapatay siya dayon. Ma-wipe out siya dayon. Oo, ma-wipe out. At least kung ga-perform ka surgical o kung hara ka man gatubang sa hospital, ng lano mo surgical, pero i-dispose mo sa dayon. Ilan mayo ka man magpalos. Grabe, no? Hindi man makontaminate ang nimo. Birtigin niya ka tunan mo gina sa balukar war niya sang invisible ang ato nga ini. Yes, correct na. Yung kinala tunan mong karakteristik niya kung ano siya nga klase ni malikawan mo siya kung mapirdi, madipit mo siya. Paano mo madipit ang imo kontra kung way kakabalo sang iya nga mga weaknesses siya? Yes, kaya hindi ta makita ni. Hindi mo siya makita. Paano mo sa mabatuan? Ilaw gira man mo. Yes. Paano lang ang armas ang kontra mo to tangki. Di paano mo masakon tangki kundi RPG man. Yes, amo sila. So sir, today nagumpisa ka mo sa pinaka vicinity diri sa Bacolod gidya nga sulod. Pero may plans kamo gid man nga magkadto sa barangay aside from barangay kapitan kagawad tanod siya nga may task man sila dito kamo mismo masulod-sulod kamo sa mga barangay. Actually, damo na ko nabaton nga mga informasyon nga katabo sa mga barangay. May ara ko nabaton nga mga naga-billiard, naga-pinustanay, may ara mga naga-bingo, may ara mga naga-madyong, may ara mga naga-basketball. Then nag-create ako team nga daw medyo ang guaya daw surveillance bala to anay para to hindi kami mag-usik gasolina. Do si IDJ man kamo gali example abi ato sa salangilan mo kung sa dumanan. Pakatuan ko na to kag i-verify ang ina nga impormasyon. Kung positive nga amo na pirmi ila nga panggawi. Yes. Kung tiki bunon ta na lang sila dayon. Para nga diretso ang operasyon kung amo na nga kalye, amo na nga tiyangge, amo na nga lugar ang pirmi nila ginastambayan nga do ginamo na sila. Kung diretso na lang tato, kung sikop sila dayon. So, bisan kung magtiyog-tiyog kalayo pa na makita nila may noplag na kung tiway na. Why na? Mamangkot-mangkot ka pa kundi na sila kikita nila kamo mo. Pero kung picturean na nato sila nga daan, medyo at least amo na lang nga medyo bala ang mga layo nga lugar, mga sumag, mga handumanan, ang may mga tagsubong sinang activities, kinapaunahan kung nato tao, nga motor, verify ng informasyon kung tuod nga may nagabilyard, nga daw sa kadamo. Pero sa gigather ko na, kung amo na ang report ng tao, nga mga monitoring ta, amo nang i-operasyon nun ta, para nga hindi ka mag-usik po. So, bisan na bisan na buwas Domingo, sir, malibot na kabagyapon, sir? May mga ara man nga tao nga steady na yung ara sila nga dote, pero sa akon, nag-ayo man ko kay Vice Chairman, kasimba man kita kung Domingo, amo malanan simpo, tambi nga makapangimos-imos ang balay tati, kung tao man lang ta aksyon nga may obligasyon man ta nga manghimos ang balay ta ka magsulusimba kung magatipan mo tayo sa aton nga kung ano man ang banding ka sa pamilya. Ang obra, ang dalakpon talaga sa lawayon, ara lang na sila adlaw-adlaw. Yes. Wala na yung katapusan. May
May kuan gini diyo, may naga-chat sa ato man ang libertad gid kuno puwerting daghana gid social physical distancing, wala kag face mask gid. Ang market sulod kag natuloy naglabay kami to sa libertad naglibot. So para sa akon nga nakita gab maski man ang tanan ng tao. Why ko may nakita na daw kwan may ara kami nakita to dasig sa mag sok dayon. Ara sa bayagin pasaka ya dayon. Why na picturean? Why kay amon mga cellphone katrasado man kuis agay ba to ngita kapas ang tipulon balas ang kwan na. Oo. Ang imo cellphone yung picture. Dapat guro mapabakal ka na lang sa surveillance camera, sir. May mga PIO, mayo ta sa PIO, kaya ang mga PIO, yan isagad na mag-shotting. Kaya may mga lens na yung ila na camera. Magina. Video, mag-distance. Nautod si Sir Yolingo, Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Ari si May Alagaban, nag-offer siya ganiyo, sir, mang picture sa kuno galing kay mang picture ka kung malibot ka sir dugay madula man na sila hindi maabtan ano ara na sa ara na action hands hindi na ma-contact sige check na to liwat ano alas 8:45 may gabilang sa kay Chris Vilma Trias sige sir balik dira si mo sir sige, imo na lang sir nga panogyan liwat sa Bacolod noon. Kati nagumpisa na gid kamo. We're hoping na everyday kag hasta matapos si COVID-19 si disiplina nga ini nag-existe rin para at least maubos-ubos sa ning problema ini sir. Go ahead sir. So usually kalabanan nga thinking sang mga pumuluyo nga ningas ko gon makita mo na sa ila comment. Ningas ko gon lagi lang na pero sa mga smoking bala sa ordinance di walking. Kaya ako bilang halin pa sa una nga enforcement ko wala ko yan naga-untat sa ubra ko, alin pa sang pagpungko ni Mayor Bing na tapos sila ng time, ang dakpan na isang basura, nakahalin lang niya si Mayor Bing kang na-congressman, wala to yung untat ang dakpan na isang basura. Kaya ako mo man isubong nga himuon, wala niya sa untat, mintas tanto si Mayor Bing kag si Vice Ilcid naga-sugo, wala niya untat, kagang support nila, hindi man kakagiyo at bastante man sila sa support sa aton okay gid na yang ubranay wala na yan ningas kugon nga matabo kung ang iba niya ganingas kugon kami nanad kami nga wala kami ganingas kugon bisan na adlaw ga ubra gid kami kag wala niya untat pero may time man nga para na Domingo gambal ko gayo man kami nga magkulopauhay man pero may team man kami nga ginabilin nga ibulos nga imuan Kasi bilang ako kung team leader ko, wala ni kuya Paway, mag-Monday to Saturday. Kung siya init, so taon mo pati, may lang nobin patas ng una, kasi okay pa, makabato ta. Pero at least, okay wala problema. Kasi mo lang na, kapangabay ta sa pumuluyo, nga hindi naman ta dapat sa wayon. O kung mangakig ka mo sa amon, aton initanan. Kasi, amo ni rason nga awayon tan invisible tan nga kontra. Kaya amo malaming armas ta, panghugas kamot, pagsuksok sang mas, pag magdistansya kay paano ang virus makaigo sa imo kay 1 meter kadagdag na siya. Mag-update na siya. Kung may sasang sailuan, kung patay siya. That's why may dala ka nga pulgadira. Kung magsagat ka sang tinumpok-tumpok, isala na tang positive, puro niya ka muna kanan. Posto gina. Kung ang iban makikita na bala aksyon, kaya ga-appear pa. Dapat touch policy na ta sa mga amigo, ta magsinugot na dahil bala. Ilikaw nyo na bala nga tumitay, shoulder by shoulder na malang itani. Shoulder pa, may iba na kamustanay, paya gani mo. Wala, paya bala na kay Chindit, kaya mo na silinggo, ang awareness bala, ang virus, makamustanay ka, transmit na. Correct na. Isa ng doorknob gani, ang mga elevator, ang itumbukan nila, mga biometric na. Itoon, amo lang silinggo sa mga barangay officials, amo lang mabulig nila sa mga kapurukan, educate, kaya hindi tanan, nagalantaw TV, kaya nagapamati sa radyo. Ang mga labi ng mga teenager, kita niya balita, ginaliso na yung radyo. Music ng ilaya. Music na yung ila, computer, kampak na email. Kaya mo na sila ang aton, sa mga bigapon, kalanda sa purok mo bala. Ang virus basi abi ka pinsar kan mo atong nagamas kan mo salbardak mo. Ay lang may kapanyo da ang doorknob, may kapanyo da ang
kung kuan yung lamisa, ibang ganing nga, doon sa wala lang yung usar pa yung tasa sa kapihan. Grabe, no? Dapat mabalon ka na ni. Ang pangkapihan naman, may mga tasa kami nga ginapang bilin. Why na kami kung disposable. Usually, amo na lang dapat subong. Iba dyan, why lang niya. Dapat ang kapihan subong, why na sang mag nga gamiton da, kundi disposable na lang plapapanda. May mga ngalan na aksyon, may mga ngalan. Kung may mag ka, suki mong kapihan, butang ka ngalan sa mag mo. Ina mga walk-in blaw. Umay lang ko gani ko ng mga high-class na restaurant at simple ginapakita sa inyo yung pag-init sa mga kutsara. May ari, hindi yung mga kalendarya, makita mo yung do normal lang yan, do wala lang yung virus. Kaya muna sila ginang delikado. Sige. Kulang din sa pagpaitsindi. Muna that's why we need education and support ng media. Napaitsindihon nga ang virus nagakabuhi sa surface. Bao, kon education lang guro, sir. Halin pa kumpisa ni COVID-19, Action Radio non-stop na nga sulit-sulit sa pag-edukar sa mga utod pa. Isa na sila ko gani, ang hindi ka nang kapamati radyo, mga tindir, white na yung kapamati radyo, balita, music na yan. Yes. Kaya mga pagi sa mga barangay, purok president, hindi na sila kadoy mo comics ka. Tiduay, magkukabati, may kapitan, kag purok president, nagagwada kag magsanggitan nga bawal face mask, di duway kakabati, May gapon lang ka sa gani ka mag-lecture kasi linga, oy, masyabi nyo. Basi ibiding. Mas ka mo, salbar na ka mo. Way ka mo kabalo ang mga pertahan kag lamisa kag kaptan ito magkulat to pinungkuan man sa may virus kung ditudas ka bang? Yes. Ako ga magkungko ko sa lamisa, kita sprayan ko pa alcohol. Amo gina dapat. Sprayan ko Lysol. Kay base Pagkatapos nga ba nyo sana yung sang alcohol, yung balon ko yung alcohol sa salakyan, hindi hamak. Gadulobli. Eh, malaog ka, banyo sa alcohol. Pagsaka mo, banyo sa alcohol. Kata may kapag ang kwarta, pagbaton mo, tungtong mo na, sprayan mo na alcohol. Puro tinga. Ang mga karton na mabaton mo, mga LBC, alin na sa Manila, o 48 hours, basi kung makabot yung plano ka makaptan mo, tudas ka man. Tudas, sige. Pero sige na mo na ang kasensitive sa kinanglan sa aton awareness, dapat makabalo tanan-tanan kasi iba ni ka thinking nga nakamas na kwa salbar na ko ni gulo kasi kapon ko ni migo ko okay na ni katapos ko nakita yan nga muna ga magkinatanay so kasi kamustanay pa yan mo ya kuya nakigan ko gid ko ni kapon ko kapangakig ko ya sabal ko nano ka manimo yaman abi karon ko magpasitig pero so nga simana PUI na kuya Dato nga ako man kaya naging tandog dalasa man to. Yes, sakto gina. Ano, abi pinsaran nyo na kung ano ginalit mo kay ginika pick up nyo ko. Amo na bala, pinakapod ko na sa taxport, kinambalan ko gina, hindi ka mo magkikapay. Distansya kita, magbugno ganun ka mo, tiil na lang. Amo na ang akon panugyan sa taga-Bacolod. Taga-Bulid sa tanan, mag-isindi sa amon, hindi man niya para sa amon. Siguro sopal kita ko daw welcome man Mayo ang pagkatawa. Sige. With that, sir, salamat kasi mo time and gabi, mabuhay ka, sir. Good luck. Salamat. Yes, sir. Action Firing Line. Kuhaan kabing gamay lang patrol, kumusta ang Bacolod, abi? Kay way na subong task force disiplina, basi way naman face mask, kay social distancing, blaw? Oo, kay basi labay, siyempre mga tao isa, dungulis, kinban, ara ng patrol, patrol may gabi. Aksyon na Bray, wala lang madugay, nagpakig-istorya makita kay Police Lieutenant Colonel Luisito Asibuche in relation diri sa ila sining observation karon nga daw wala pila man ang nagkaladakpan, wala nagtuman abi sa implementation sining pagbutang na sang barrier sa tagsa ka mga motorsiklo, especially pag-angkas bala sang ginatawag ning mga upod abi ang ila sining asawa. Nausunod diri kay Lieutenant Colonel Luisito Asibuche sa karon nga daw 28, no? 28 ang nakabayular. Ang HPG 33 sa HPG and iyasang bitaw is 28. So sumahon mo aksyon na Bray, dako naman nga numero 56. 28 plus 33 61, no? 61. 61. Ang nagkaladakpan suma total. So sunod rin kay Colonel Luisito Asibuche, isa ini ka maayo man nga adlaw para sa ila sa first days ang implementation sa piyak sini nga nag-think of gid ang mga katapo sa Bacolod Traffic Authority Office and Traffic Management Unit. Umpisa sila aksyon na Brian kay na mga alas 8 sa aga natapos mga alas 6 aksyon na Brian. Sige, ang face mask kag
kwan subong niya, doga face mask naman tanan action Alvin, no? Yes, action Bray, pero nagapadayon sa gihapon, ti may baluan tani dugay-dugay kay base pa lamang may record na ang mga kapulisan sa pangkabilugan na ha, pero sa aton sining lista action Bray, may ara na 14 ka mga persona ang nagkaladakpan kay ang ibanton dakpan na sang grupo ni Julinggo. Action Bride, that is why kaginang pagnagaw man sa mga katapo sa enforcement team, particular sa task force disiplina ang nakabuligid sang dako Action Bride. Sige, salamat Action Alvin. Ita report sang patrol ang ka-action nyo, Action Alvin Craba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Ang Bacolod sa buong tulot tawhaya. Las 8:54. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay Sa bisan anong kalintangan Responsable na pagbalita Kadayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balance. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Action Radio Philippine Standard Time, las 8:59. Ginaendorso na amat sa pag-monitor. Okay, si Sir Philip Laurente sa Barangay Mansilingan, Araman. Highlight ko na kay Sir Rodi Agsam, Katedral. Nagatutok man si Arniel Gonzalez. Good evening, Action Brian. Sa akon lang ng experience diri sa Bangkok, number 1, ligo adlaw-adlaw. Mintinar ang alcohol, face mask, kag kon magwa kami. Halimbawa, manindahan pag-abot sa balay, rikta sa banyo kag maligo, liwat kag ang bayo islan kag ibutang sa gwa sang balay. Subong Action Brian, ang Thailand tawhay na kag balik normal na kami, di madamon gid or madamo gid nga salamat. Timayo to nga pag kuan niyo, share sa aton diri no. Sige. Si Madam Chris Vilma Trias, kay na mention ko na dira sa Barangay Estefania. Ka-highlight ko no kay Carl Cristel ano. Kag si Filani. Salamat sa pag-monitor. Sige, ang oras ta kulabos gid. Suway ko malambot basa, pasensya gid ra sa inyo, no? Sige. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team, ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati ta Lunes sa mga gyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.